Maayong gab-igid sa inyo nga tanan. Ilabi na gid sa mga nagalantaw sang akon video dira sa may Saudi. Ayo-ayo lang kang maghalong gid kamo dira permi. Bao mga day. Gapati man kamo nga bastagan Ilonggo, malipayon nga klase sang tawo. Sus. Ako ya 100% gapati gid ako. Wala na sang duro gamo. Kahit siyempre, wala labot nga ako Ilonggo na eksperyensyahan ko na amon agani nga ang mga Ilonggo, ang mga itsura, manaya-naya. Kahit siyempre, wala tayo problema. Puro lang sadya-sadya. Gani nagapatigid ako nga basta Ilonggo, kampiyon sa sinadya. Wala na damo pamangkot. Gani sa subong nga gabi, istoryahan ta kamo sa mga nagakalatabo kung nga kami nga mga Ilonggo, sadya-sadya permi. Biskan pigado, pagpuli sa balay, pagbukas ang piltahan. Baw, sadya, wala naman tatilig-angon. Gutom na tanan, sadya man tayo gyapon. Kadto sa eskwelahan, pag-abot may test. Baw, sadya, wala naman kuya katuon. Zero na naman niya akong score. Wasay ang grado, sadya man gyapon. Naggirinua lang niyo tupad balay. Tanan ka mo nagduaw sa bintana. Paglantaw ninyo, baw sadya, kay ginsulong sang original ang amon kirida nga tupad balay. Lapit na lang sila maguramusay, kitaya, sadya gyapon. Naggirinamo sa tindahan, ara na naman kamo. Baw sadya gid, kay ang amon chismusa nga tupad balay, gindapal siya. Oh, may naglungi ng liog sang dapal, kitaya, sadya gyapon. Ara na kamo sa sulod sang simbahan. Samtang nagapamati kay father, baw sadya gid ni kay hunang tawa, si sister kag si mother, nagachismis sila yan. Siguro ambot lang kung sino naman ang ilang inapanglibak. Oh, sulod sang simbahan, sadya panglibak. Pero kabalo ka mo dahil, biskan ano naton kasadya, hindi mo gidya malikawan nga may ara gidya tao nga puwerte man ka negatibo. Wala sila na kontinto sa ilang nga kabuhi. Wala sila nalipay sa ilang nga pagpangabuhi. Wala sila sang kalipayan. Ini sila amo ang mga hilabtira, chismosa, libakira, manogbantay sang gawi sang iban, mahilig magkutso-kutso. Gani, hindi nyo kami pagdalahigon kung wala ka mo sang kalipayan. Man mga murion. Stress na naman ko sa inyo.